suporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Ang oras ginadulong Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 5, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Leonardia, gindayaw ang kapisan sa Bacolod Emergency Operations Center. SEC may pandam angod sa mga kompanya nga hindi rehistrado sa pagsolicit sang investments. Kag sa aton balita, national government personnel nga may official business exempted sa COVID-19 health protocol. Libre nga dialysis sa seniors o kung senior citizen nakalusot na sa House panel. Kag sa aton balita, international WHO nanawagan sang kolaborasyon agod maparasig ang Europe vaccination. Kag sa aton balita sports, Mayweather Tokyo exhibition fight ginpostpone bangod sa virus restrictions. Sa aton balita entertainment, Jane De Leon ginako nga may crush kay Paulo Avellino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse,
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa Balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, kay karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal.
Nagpatigayon sa pilot COVID-19 vaccination program simulation exercise sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa Villamonte Covered Court sa Barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Nordia, luyag makitan sang EOC ang aktual nga proseso sa pagpabakuna kalakip na ang mga mahimo matabo sa aktual nga vaccination. Dugang pa sang alkalde isa ka bintahang kadako sa Bacolod amo nga may kasugtanan na ini sa AstraZeneca Pharmaceuticals kag nagakahulugan nga may sigurado na nga supply sa bakuna nga ginapaabot ang syudad. Bangod sini kinahanglan sa nga maidid nga preparasyon ang pagpatigayon sang vaccination agud nga mangin o kung mangin na madinalagon ini sa palaabuton. Sa dugang nga balita lokal, gindayaw ni Bacolod City Mayor Evilio Nardia ang dedikasyon kag maidid nga trabaho sa Bacolod Emergency Operations Center. Sunod kay Nardia, isa nga nagapamatuod sang kapisan kag sincero sang EOC amo ang maidid nga preparasyon sa palaabuton nga vaccination. Dugang pa ni Leonardia, padayon ang pagtuon sang EOC sang epektibo nga sistema sang vaccination rason kun nga ang ginahimo ang simulation exercise. Ginkumpirmar man sang alkalde nga ang EOC ang nagdihon sang COVID-19 vaccination plan nga ginpasa sa Department of Health. Samtang ginklaro naman sa alkalde nga ang proseso nga ginsunod sa simulation o kung ginsunod sa simulation exercise ang gintun-an sang maayo sang EOC. Ginkalipay sa Bacolod Emergency Operations Center sa mga pagbag-o nga gipatuman sang Transcom. Magpatigayon sa repeat swabbing ang Bacolod EOC sa mga empleyado sa Transcom Bacolod nga una nga nagnegatibo sa COVID-19. Sunod kay Bacolod EOC Deputy for Operations Dr. Chris Sorongon nag-ayo sa EOC ang tagdumalahan sang Transcom nga liwat i-swab test ang 121 ka mga empleyado agud makasiguro nga hilway sa COVID-19 ang mga empleyado antes magbalik sa trabaho. Target sang kompanya nga pabalikon sa trabaho ang 121 lamang ka mga empleyado bangod nga kalabanan sa ila ang naka-work from home sa karon. Ginrekomendar man sang EOC nga kayuhon ang ventilation sa sulod sang establishmento kag nagakadapat nga magsuksok sang face mask. Gin-turnover na karong adlaw sa lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod ang 3.5 million pesos nga bulig pinansyal sa apat ka mga LGU sa Northern Negros nga naapektuhan sa nagluntad nga pagbaha tinalikdan nga bulan. Sunod kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Jomari Vargas nga mo ang nagarepresentar sa alkalde sang syudad ang mga financial assistance ang personal nga ginbaton sa natungdan yung mga alkalde sa syudad sang Silay kag Victorias lakip na ang banwa sang EB Magalona. Samtang representante naman sang alkalde sa syudad sang Talisay ay nagbaton sang cheque. Dugang pa ni Vargas, yara na sa natungdan yung mga LGU ang paghimo sang desisyon kung paano gamiton ang mga pondo. Nagbaton sa tiyaga 1 milyon ka pesos ang syudad sang Talisay, Silay kag Victorias, samtang tunga naman sa milyon ang sa banwa sang EB Magalona. Magalo ko ka sa cheque sang Victoria tapos magawa mo lang sa Sarabia. Alikos mo lapit ako sa City Hall sang Silay. Ang mga siyudad may 6 milyon, ang banwa sing di Magalona tayo 20 milyon. Ginklaro ni Executive Assistant Jomari Vargas nga magalawig pa ang ila nagapadayon nga operasyon sa bahin sang Mambulo Creek. Sunod kay Vargas, hindi makahatag sang timetable kung saan matapos ang mga operasyon. Ilabi na nga yara pa lamang sila sa pagpanghawan sa mga nagbara kag nagtampok nga mga basura. Dugang pa ni Vargas, naglabot na sa bahin sang Taytay Halandon ang ila operasyon apang medyo na atrasar bangod sang isa ka balay nga ginanod sa baha kag nagsangit sa mga lugar. Gayong klaro man sini nga magluwas sa pagpanghawan sa basura, ini sila ang magapatigayon pa sa pagkutkot o kung pagpadalom sa mga creek gamit ang amphibious excavator. Sa katapusan nga balita lokal, ginpaandaman sang Securities and Exchange Commission ang publiko angot sa isa ka kompanya nga rehistrado sa SEC apang wala sang secondary license agod magpangsulisat sa mga investments. Sunod kay Attorney Annabel Rispal ang OIC sang SEC Bacolod, madamo na sila sang reklamo nga nabaton angot sa RGS World Marketing Corporation nga kung sa diin kung mag-invest sang 1,000 ka pesos
3,500 ang magabalik. Dugang pa ni Respal, ginatagan nila sang tsansa nga magapatag ang mga opisyal sa mga kompanya sa pagpanguna sang ila CEO nga si Rodolfo Salarda kag ginpahayag nga mayara sila sa mga beauty products kag frozen foods nga ginabaligya. Apang sunod kay Respal, madamo na sang reklamo nga wala man sang produkto nga ginahatag sa baylo. Ginainganyo sila nga magpang-recruit agud mas madamo pa nga mag-invest sa ila kompanya. Palayag ni Respal, wala sang secondary license na nasambit nga kompanya nga nagapahanugot kung tani nga makasulisat kag makakuha sang investment sa publiko. Sa karon, padayon pa ang pagbaton sang sex sang reklamo sa mga pumuluyo nga naghatag sang investment kag wala nagintagaan sang payout. Tungod nga World Marketing Corporation sa karehistrado pa na corporation under SEC, gintagaan namon ni tsansa ang mga opisyalis nga mag-eksplikar, no? Ang nga nagahambal sila nga ang 1,000 mangin 3,500. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Annabel Respal. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:23. Sa atong mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo, epektibo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you... Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:29, kakaroon sa ritanan sa ngaton mga nagapangunang nga balita national, hindi kinahanglan nga magpaidalom sa mandatory testing kag quarantine protocol sa mga lokal nga gobyerno nga ilakatuan ang mga magabiyahe nga opisyal, mga empleyado ng gobyerno, kalakip na ang mga nagatrabaho sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Philippine Deposit Insurance Corporation. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakasugtan sa Interagency Task Force nga i-exempt na ang mga public officials kag government personnel nga mag-agi sa mga protocols. Apang sunod kay Roque, ginakinahanglan nga mag-presentar sang valid ID sa itatatapan nga ginatrabahuan. Kinahanglan man ang certified true copies ng Travel Authority bilang pamatuod nga pagbiyahe ang opisyal. Ginpayag ni Roque nga dapat permado sang Department Secretary o kunsang iya immediate supervisor. Ginhatagan pagdamod man ni Roque nga ginakinahanglan na nga makapasa anay sa symptom screening o kung makapasa anay sa symptom screening nga ginahimo sa mga port of arrival kag siguraduhon nga nagasunod sa minimum public health standards. Sa dugang pa nga balita national, umpisa sa Pebrero 16, paghahalugan pa sa Interagency Task Force ang pagpasulod sa pungsod sa mga dumuluong nga mayara sang valid visa. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagdesisyon ng gobyerno nga magpatuman sang relaxed travel restrictions sa mga dumuluong nga naisyuhan sang visa sa tuong Marso 20, 2020 kag valid sa gihapon tubtob sa time of entry sa Pilipinas. Sunod kay Roque, kinahanglan lamang nga mayara sang pre-booked nga accommodation sa anam kagabi sa isa ka accredited quarantine facility o kun facility. Ginakinahanglan nga magtest sang COVID-19 sa quarantine hotel o kun facility sa ika-anom nga adlaw kag kinahanglan nga makahimo sang maximum capacity of inbound passengers kag sa port and date of entry. Gipayag pa ni Roque nga ang commissioner sa Bureau of Immigration ang mayara sang exclusive prerogative sa pagdesisyon kung i-waive o kung i-recall ang pagsulod sang isa ka foreign national sa Pilipinas. Nakalusot na sa House panel ang libre nga dialysis para sa mga senior citizens sa pungsod. Base sa House Bill 7859 o kun ang Free Dialysis for Senior Citizens Act of 2020, ang author ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes, ang PhilHealth ang i-reimburse ang galastuhon sang senior citizens sa hemodialysis. Pero tiniyal dialysis kay iban pa nga sa isang dialysis nga ginaprumahan sang Department of Health. Apang
Ginapatigayon ini sa mga accredited hospital kag freestanding dialysis center sang state health insurer. Ginpayag ni Ordanes nga 90 ka dialysis session ang sa karon nga ginasabat sang PhilHealth nagikan sa kabilugan nga 144 ka session. Nagakahulugan ini nga agud mabuhi ang isa ka senior citizen nga may balatian sa kidney o kun bato, kinahanglan sini sang 135,000 pesos sa kada tuig nga tuman kabugat sa 10 milyones nga senior citizens nga kalabanan wala na nagatrabaho kung nagadepende lamang sa ila ginabaton nga magamay nga pensyon. Sa madumduman nga ginpasakaan sa PhilHealth ang kadamuon sa mga salabton nga galastuhan sa dialysis sessions sa 144 pero tubtub Disyembre 31, 2020 lamang ini bangod madamo sa gihapon ang wala nakapasulod nga senior citizen ang ila ginagastuhan. Sa katapusan nga balita national, ginapadakop ni Presidente Rodrigo Duterte ang smugglers kag hoarders sa mga agricultural products agad mapunggan ang padayon nga pagsaka sa presyo sang karne sa nga baboy kag manok. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles, ginmanduan sa Presidente ang Trade kag Agricultural Departments nga makigangot sa nagkalain-lain nga nagapatuman sang layi agud dakpon ang mga nagapamintaha sa sitwasyon sa piyak sa karon sang COVID-19 pandemic. Ginaprobahan ni Duterte ang rekomendasyon sang Agriculture Department nga magtukod sa isa ka sub-task group on economic intelligence para sa pagdakop sa mga smugglers kag profiteers. Sunod ba kay Nograles, idusuman sang DA ang pag-review sa minimum access sa volume o kun MAV o kun ang volume sang agricultural commodity nga mahimo i-import nga mas manubo ang buwis. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Ayong gabi sa aton mga ka-actions nga nagatutok sa aton yang Facebook Live. O, dagad ano nang natabo ni sa akon nga. Teka. Okay. Sakay Rosalina Arellano Espadero, mayong gabi. Sakay Sir Alex Montesa, good evening. Greet niya lang ko no, SN2, Jonard Ostonal sang Philippine Coast Guard Bacolod. Madamo nga salamat. O sige, salamat sir. Okay, tamo ba? Sakay, tamyaw lang tamyaw lang ni Guillermo Clarito si Julia David sang ginsunugan kapis kag sa tanan nga pumuluyo sang Barangay Buenavista, Gibong, Puente-Vedra. Salamat gid. Ayos salamat. Okay, so kay Ma'am Emma Alcuala Calstrom, good evening. Nga watching live subong sa Sweden. Thank you so much sa imo dira Ma'am Emma. Sa kay April sa Masbate, good evening man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Stay safe and God bless dira sa imo Ma'am. Kay Ma'am Lida Zamora Yamaguchi, good evening, Aksyon Radio, watching from Tokyo, Japan. Thank you so much. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dulido, good evening man. Sa kay Chay Lisel, nga naga-monitor dira sa Purok San Roque, Barangay Tangob. Sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, good evening. Sa kay Lin Sing. Good evening. Sa kay Zion Zyle L. Alberto, good evening man. Okay. Kay Aksyon via Jonathan, para mayong gabi dira si mo Sa kay Miss Athea Kim Eriman dira sa Banwa sang Morsha, good evening. Sa kay Sir Joval Trinidad nga naga-monitor dira sa syudad sang Kabankalan. Sige, salamat. Sa kay Ma'am Rochelle Torbella, good evening man. And thank you so much sa tanan nga nag-monitor kay nagpadala diri sang inyo nga mga mensahe subong iya nga gabi or subong man nga programa sang Aksyon Balita Evening Edition. Halong kita always. God bless us all.
Kag sa detalye sa aton balita international, naging pahayag sa head sa European branch sa World Health Organization nga dapat magbuligay ang Europe kag pharma groups agud mapadasig ang COVID-19 vaccinations. Hinimo ni WHO Europe Director Hans Kluge matapos magpabutyag sa concern angod sa efficacy sa bakuna batok sa bagong variant sa virus. Sulod kay Klug, dapat magbuligay agud nga mapadasig ang vaccination kasunod nga naghinay ang pag-umpisa bangod man sa tensyon sa tunga sa Brussels kag vaccine manufacturers. Kag sa aton balita sports, gin-postpone ang natalana nga Tokyo exhibition fight ni Floyd Mayweather sa bunga bulan bangod sa ginpatuman nga restriction dala sa coronavirus. Natalana nga maghampang kuntani si Mayweather sa isa ka wala giningadlan nga kontra sa Tokyo Dome sa Pebrero 28 apang wala gintugutan ang mga organizers bangod nagsira ang Japan sa border sa halos tanan nga foreign arrivals. Sa madumduman, ang hampang ni Mayweather batok man sa YouTuber nga si Logan Paul nga gintalana sa nga Pebrero 20 ang ginpostpone man nagligad nga simana. Kag sa aton balita entertainment, ginako sa actress nga si Jane De Leon sa isa ka interview nga may crush ini sa iya pareho nga aktor nga si Paolo Avellino. Ginimo ni Jane ang palayag matapos ginpamangkot kung sino ang gusto sini nga maka-love team kung mahatagan sang tsansa sa pagpili. Pero sa actress, si Paolo amo ang iya celebrity crush. Bangod magluwas nga gwapo, kinadayaw man sini ang acting skills sang aktor. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 5, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon